Sir Nation, para sa detalye sa aton mga balita, nagpanawagan si President Ferdinand Marcos Jr. sa mga Pilipino nga hindi mag-untat sa pagigugma sa Pilipinas kag ipakigbato ini. Kadungan sa pagselebrar sang Araw ng Kalayaan bangod sa sakripisyo sa mga baganihan sang Pilipinas. Sa iyang mensahe kahapon, ginagda sang presidente ang mga pumuluyo nga mas padalumon ang ihibalo sa mga mangin kritikal sa pag-usisa sa kamatuoran. Ginpahayag man ni Marcos nga ang importansya sang patas nga pagpakigbato sa adlaw nga wala ginahinglatan ang kabudlayan sang iban kag pagpili sang ikaayo sang pungsod antes ang personal nga mga interes. Suno kay President Marcos kung nagapabilin sa tagsa ka Pilipino ang ini nga mga prinsipyo, mapasiguro nga ang masunod nga henerasyon ang makaeksperyensya sang malig-on, patas kag mauswag nga pungsod. Gindayo mo ni Marcos ang talento, kapisan, kagaayo sa mga Pilipino. Sa madamo ng atingon, napakita sa mga Pilipino ang kinaiya sini kapasidad nga manindugan para sa insakto. May pagkabalaka sa isig katawo, kag nagabangon gid apisar sa mga pagtilaw.